Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita. Komentaryo. Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Aksyon Balita Evening Edition. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. So welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Desyembre 17, 2020. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Aksyon Balita Evening Edition. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. 23 ka mga barangay sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod gindeklarar nga drug-free. Kapin 600 ka mga returning residents, Upwork kag LSIs magabot sa Negros Occidental sa Domingo nga adlaw. Sa balita national, koalisyon ginlansar ang investigasyon angon sa human rights violations sa Pilipinas. Hagna nga nagadusos ang standard salaries sang mga barangay officials gin-file ni Senador Pacquiao. Sa balita international, President Widodo nagpasiguro nga siyang unang tao sa Indonesia nga bakunahan para sa COVID-19. Sa sports balita, Yumar Marshall daog siya unang professional fight sa boxing. Kag sa showbiz balita, Pops Fernandez nanginwala nga siyang kabangdanan sa pagbulagay nalay Derek Ramsey kag Andrea Torres. Aksyon Balita Evening Edition. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita
balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Balita, Evening Edition. Action Radio Philippines, Standard Time, las 6:15 kagaron sa litali nasang mga balita lokal. Nagdangat sa 23 sa tanaan ka mga barangay diri sa may Negros Occidental kag syudad sang Bacolod ang gindektarar nga drug cleared sa ginapatigayon nga 23rd Regional Oversight Committee kahapon nga adlaw sa may Nature's Village sa may syudad sang Talisay. Ginpahag ni PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez sa 39 tanan ka mga barangay nga kandidato para sa Barangay Drug Clearing Program. 21 ka mga barangay sa probinsya ang gindektarar nga drug-free, samtang duwa naman ka barangay diri sa may syudad sa Bacolod nga ginalakipan sang barangay 11 kag barangay 25. Ginpahag ni Gomez ang rason nga wala nakapasal sa deliberasyon ang barangay 32 inibangod sa presensya sang 5 pa ka mga drug surrenderer nga nag-positibo sa pinakaulihi nga drug test. Ang resulta naton sir no, after deliberation may ara kita 21 barangays from Negros Occidental na nadeklara sa OCS drug cleared, and may ara kita 2 ka barangays from Bacolod City nga deklara man as drug cleared barangay. Dawat yan si PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez. Samtang ang pagpanita kag masami ginahimo nga pagsinggit sa mga nagalabay nga mga motorista sa sama ang gulo nga ginatutukan sang Police Station number 7 sa pagtiro si Saka Barker sa Ibanga Reles sa Pulok Banyag, Barangay Alihis, syudad sa Bacolod kagabi. Ang biktima ging kilala kay Mitzel Yap alias Tawal, 40 anyos, kag residente sang Pulok Masagana 2 sa Barangay Alihis. Si Yap ang may igos ang luthang, 2 sa ulo kag isa sa dughan nga nagresulta sang iya kamatayon. Na-recover sa crime scene ang 2 ka basiyo kag isa ka slugs ang ginapatian kalibre 45 nga armas luthang. Ginpahayag ni Police Lieutenant Condrado Espinong Hepe sang Police Station number 7 nagalakat ang biktima sa ginintiro sang riding and tandem nga nagahelmet.
Suno kay Espino ang biktimang nagapasakas ang pasahero sa mga PUJ kag masami nagasinggitan kag nagapamuyayaw sa mga nagalinabay nga mga motorista. Nagapati man si Espino nga posible may tawo nga naakig sa batasan ni Yapa rason nga ini siya ang gintiro. Wala naman sang record kung illegal nga drogang pagambalan ng biktima sa police station number 7. Magluwas nga nagagamit ini sang droga base man sa palayag sang iya nga Iloy. So, ang tinitignan natin na motive sa ngayon, yung personal grudges between the victim and the suspects, no? Kasi ang trabaho ng biktima natin is jeepney and tricycle barber. And aside from that, ang victim natin may hilig manigaw ng mga tao na dumadaan doon, even doon sa mga motorcycle riders natin. Dapat yan ang Hepe sa Police Station number 7, Police Lieutenant Condrado Espino. Sa dugang pang balita lokal, ginapreparahan na sa gobyerno probensyal sa Negros Occidental ang pag-abot sa kapin 600 ka mga returning residents, locally stranded individuals o kon LSI, kag authorized persons outside residents o kon apur sa mabot nga Domingo nga adlaw, Disyembre 20. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, ginaprubahan na ni Governor Bong Lacson ang pangabay sang Philippine Airlines kag Cebu Pacific Air nga dugang sweeper flight sa mabot nga Domingo. Sunod kay Diaz, ining mga pasahero ang ipaidalom sa RT-PCR test kag i-quarantine sa pasilidad sa mga syudad sang Silay kag syudad sang Cadiz samtang nagahulat sang resulta sa nila COVID-19 testing. Ginsiling man ni Diaz nga nagapadayon man ang normal nga schedule sa sweeper flight sang Philippine Air Asia. Sa Disyembre 20 ini ang may biyahe man nga inbound kag outbound cargo flights kag sweeper flights Manila-Bacolod. Na-approve na ni Gov on December 20, Sunday. Usually outbound lang. Philippine Airlines will have 2 flights, inbound, outbound. Cebu Pacific also 1 flight on December 20. We already informed our team. That's about 600 people. Nabatyan si Provincial Administrator Diaz. Sa dugang pang balita lokal, aprobado na sa third and final reading sang House of Representatives ang House Bill 5680 nga gin-author ni Congressman Greg Gasataya. Suno kay Gasataya, ini nga kasuguan ang nagatuyo sa pag-convert sang LTO office sa Bacolod bilang regular licensing center kung pagatawgon nga The Negros Occidental Licensing Center. Suno sa kongresista na kung abulig para sa pagpasangkad sang serbisyo nga ginahimo sang LTO, ini nga hagna sa tion nga maprobahan sang Senado. Dugang pasini nga ang syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental among may pinakadamo nga mga salakyan sa bilog nga Region 6 nga nagakinahanglan sang mas masangkad nga trabaho sang LTO pagi man sa pagdugang sa mga personnel kag pasilidad sa idalom sang amo nga hagna. Tablikar sang mag-convert sang Bacolod City LTO office into a licensing center. Ang atong sinitulog nga ang Bacolod tuman katakot ng lugar, no? Ang number of vehicles dire kung i-compare mo tuman kadamo. Nabatyan si Congressman Greg Gasataya. Sa katapusan nga balita lokal, ginapahayag ni BCPO spokesman Lieutenant Colonel Ariel Pico nga wala sang record nga insidente may kangtanan sa ikaduhang adlaw sang Misa di Gallo. Suno kay Pico, mas nag-improve subong adlaw ikumparar sa unang adlaw ang Misa di Gallo nga madamo sang makita nga naglapas sang health protocol. Suno kay Pico, madamo sang pamatanon nga yara sa sagwa sang simbahan nga wala nagatuman sang health standard kag madamo man sa mga ginikanan nga nagadala sang ilagagbay nga kabataan. Nagpangabay ang kapulisan nga tayuyon nga wala sang insidente nga magaluntad kag padayon nga magkooperar ang publiko tubtob nga matapos ang Misa de Gallo. Aksyon Balita Evening Edition. Lasay sa 20 Action Radio Philippines Standard Time DTX 500 capsule mga ka-aksyon na ang DTX. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man.
Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod
nga mag-alagad sa kahinan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian. Evening edition. Lasay sa 27 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagaron sa detalye na sang balita nasyonal. Naglansarang koalisyon sang international human rights, faith kag civic groups sang independent kay investigasyon ang sa human rights violations sa Pilipinas. Sunod sa Investigate PH, tuyo nila nga masubstantiate ang report sang Human Rights Office sang United Nations angot sa sitwasyon sa Pilipinas. Sila ang magapatigayon sa investigasyon pagi sa virtual kag physical fact findings. Tuyo sang koalisyon nga presentar ang ilang findings sa International Criminal Court kon ICC kag UN bodies kang isang Human Rights Council, Security Council kag General Assembly. Ini ang ginanunsyo sang koalisyon pilakad lang matapos ang palihag sang ICC nga may nakitaan sila nga reasonable basis nga mayara sang crimes against humanity sa drug war sang Duterte administration. Una na nga panindugan sang administrasyon nga wala sang jurisdiction ang ICC sa Pilipinas. Samtang nag-file sang hagna sa Senador Manny Pacquiao nga nagatuyo nga maka-establish sang standard salary allowance giban pa nga benepisyo para sa mga barangay official sa Pilipinas sang sa bulanan nga honoraria nga ila ginabaton. Ang Senate Bill number 1956 ang nagadeklarar sa mga punong barangay, miyembro sang sanggunang barangay, SK Chairperson, barangay secretary kag barangay treasurer bilang mga regular government employees kag mayara sang fixed salaries. Ang hagna ang nagamando man sa Department of Budget and Management nga maghimo sang standardized position classification kag compensation scheme para sa barangay. Ini ang ginalakipan sang salary grade 1 para sa barangay appointive officials, kagiban pa nga barangay personnel salary grade 2 para sa mga barangay elective officials sa sanggunang kabataan kag sanggunang barangay, kag salary grade number 3 para naman sa punong barangay. Si dalom sa mga proposed bill, ang mga barangay officials ang makabatod man sang 13th month pay, Christmas bonus nga 3,000 pesos, kagiban pa nga bonuses. Ang mga volunteer workers naman sa barangay makabaton man sang compensation kag iban pa nga benepisyo sa ila nga serbisyo. Samtang sa katapusan nga balita nasyonal, masobra na sa 90% ang COVID-19 recovery rate sa mga preso. Sa laging handa press briefing subong adlaw, ginpahag ni BJMP spokesman Jail Chief Inspector Xavier Solda, sa karod bayaran na lamang sa 88 ka mga active cases sa 1,987 ka mga infections sa nag-umpisa ang COVID-19 pandemic. Suno kay Solda, padayon ng pag-ayo ang kondisyon sa mga pasyente labi nang sa Davao City Jail. Ang BJMP ang maya naman sang 470 ka mga prasuhan sa Pilipinas, kag karon pulo na lamang kaprasuhan ang mayara sang aktibo nga kaso. Sabay naman sang BJMP personnel nagdangat sa 1,017 ang nakangkon sang virus, pero 32 na lamang ang aktibo nga kaso. Ginadilian sa gihapon ang pagbisita sa mga preso karon nga holiday season, pero ginapatuman sang BJMP ang electronic dalaw. Aksyon Balita, Evening Edition. Lasay sa 31 Aksyon Radio Philippines Standard Time, dugang ang mga balita pagkatapos gid lamang sini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito
dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng 1 parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng... Kagkaroon sa detalye-nasang balita international. Ginpahag ni Indonesian President Joko Widodo nga siyang unang tawo nga mabakunahan na sang COVID-19 sa Indonesia. Ini matapos sa ginapakita sang presidente ang vaccination campaign sang pungsod nga mangin libre para sa tanan. Ang Indonesia may kapin na 630,000 kama COVID-19 cases kag masobra 19,000 ang napatay. Wala gin palayag ni Widodo kung sano ini bakunahan kag sano man magasugod ang vaccination program sang Indonesia. Sa isa ka video gin-post ang presidente sa Twitter, iyagin na siling wala sang rason kung nga hindi magpabakuna ng tawo o kung dudahan ang kaepektibo sang vaksina. Ang Indonesia nagperma man sa kasugtanan para sa masobra 350 milyones o kung 350 million vaccine doses sa nagkalain nga international pharmaceutical companies. Lakip na ang AstraZeneca kag Chinese suppliers nga Sinovac. Aksyon Balita Evening Edition. Sa sports balita, nagdaog si Yumar Marshall sa una sining professional boxing match bato kay American boxer Andrew Whitfield sa may Shrine Exposition Center sa Los Angeles subong adlaw Webes. Gendominar ni Marshall ang hampang kag nakakuha sang score nga 40-36 nga naghatag sa iya sang 1-0 on win-loss nga record. Para kay Marshall, ining nagakaigo nga birthday gift para sa promoter nga si Fighting Senator Manny Pacquiao nga naga sa ulog sa ika 42 sining kadlawan subong. Ginapaamot nga may isa pa ka professional fight ang atleta antes sini nga mangintig lawas ang Pilipinas sa Tokyo Olympics sa 2021. Aksyon Balita Evening Edition. Sa naman nga showbiz balita, ginapanginwala ni concert queen Pops Fernandez nga siyang kabangdanan sa pagbulagaya na Derek Ramsey kag Andrea Torres nga magkarelasyon sang masobra isa ka tuig. Una nga ginmalisyahan sa mga netizens ang koneksyon ni Pops kag Derek. Nagsugod ini sang nagpost ang aktor sa Instagram sang litrato sang iyang iloy nga si Remedios Ramsey sa tong Nobyembre 19, 2020. Sa comment section, nag-comment si Pops ang happy birthday mommy nga may sang smile face kag smiling eyes nga emoji. Ginklaro sang aktor nga mag-best friends ang iya iloy kag ang singer. Aksyon Balita Evening Edition. Lasay sa 40 Action Radio Philippines Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karong adlaw Webes, Desyembre 17, 2020. Salawat ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon